Sa hotline. Online sa hotline. Pero unahon ko lang ni Anay, nagluntad to sa Enrique ho. Anong ranggo subong ni Sir Aral? Major na siya. Wow. Lawig-lawig nga tiyempo ay kami nagkita ay sinimo ang pinakalast nga nakakadto pa ko sa iya sang didto siya sa Manapla ho. RREB magalunab latong last niya nga nakakita ay pa kami nga may mga pasayan pa to sa ginpreparar pagbisita ko to. No? Subong major na, no? Major Bonifacio Aral Jr., ang hepe sang San Enrique PNP. Sir, good morning si Action Art, diri sa Action Radio Bacolod. Kumusta ka na, sir? Sir, good morning. So far, sir, so good. Nagkatagan sa palamati sa Action Radio, sir. Salamat, gid ko kalawig, way takita. Ay, kakalipat ko sa itsura mo kundi ko makita sa Facebook, tugay ba? Amo mong Japon, sir, ah. Gani man. Anyway, siling ko muna ning natabo na sa inyo, may former barangay kagawad nga nalutangan, kag daw patay gid. Ano sir ang detalye sini kag sino ning victim, kag saan ni gani exactly natabo ang insidente? Sorry, sir, Audrey, ang taboning sinting sa incident wala lang gid dupel kag mga at around 5:50 AM, no, diri sa may barangay poblasyon, no. Mga more or less siguro sir, mga 1 kilometer away sa aton police station. Nanawag diri sa apon sir si barangay captain sa barangay poblasyon nga may shooting dito. So immediately intas ko nga aton nga investigator, nga aton nga operatives to conduct follow-up investigation. So ang aton ni sir nga kami initial ngalan naman kada sa victim naging pasa. So para sir, ginapalapan na sa aton intel kag ano, no, ang mga kumpleto pag nga detalye, sir. Okay. Bigal sini sa shooting nga natabo diri. Wherein ang biktima ini, sa initial nga information namon, alin pa na dito, gina sa may komisyonan. Okay. Dito sa may Bangka Patio, sir. Komisyonan ng gikatuanin ng ginabaligyan isda, sir? Dahil sa may komisyonan sa may Bangka Patio. Siguro Okay. sir, may transaction sila sa duha ka suspect na naka-riding in tandem, nga wearing blood jacket dito sa may area. Nga tinalaga nga namon siya nga nakalabot siya dito sa barangay poblasyon nga wherein ang iya niya yung restaurant dito sa may barangay na yun. Sa barangay Nayon, amo ni siya dito former barangay kagawad siya sa barangay Nayon. Yes sir, yes sir. Sir, ang ngalan na siya, confirm ko lang sa imo, si Andy Ascarate, amo ni siya? Yes sir, mo sir. Aha. So, bali, may transaksyon siya, dito naggadto sa komisyonan, and then, ano ang nagawa sa investigation yung initially, sir? Siguro sir, Oo. while dito siya sa komisyonan, tingin nakita sa kagao ng mga alas 5 siguro. Siguro sir, basi na-meet niya ng duha ka suspect. So, diri sila sir, nag-meet sa barangay poblasyon nga rin nga yung address is barangay na yun. So, Okay. may personal sila siguro sa mga transaksyon. Kapag meet nila diri sa barangay poblasyon, dito sa Sir Gintiro. Sus. Sir, ang initial na kuha na mong information ko, no, do katatlo ka beses isang ginlutang sa ulo? Yes sir, yes sir. Wow. Patal galing igo na sini, kag siguro ang distansya to pagtiro siya, short range kid? Yes sir, close range sir, close range. Close range. Bao lapit-lapit kigali. Now, ano ni why ni upod si kagawad nagaisano ni siya sa kay siya nga si former kagawad ni? Ano sir? Siling ko gaisano ni siya sa kay sa motor niya. Siya lang sir, siya lang isa. Siya lang isa. Gamotor man siya sir, dahil sa duwa ka suspect na gamotor man nga riding in tandem. Okay. So initially, why man yan nakaparecord sa inyo, no? Ang ining victim nga may mga pamahog siya sa kabuhi or may mga kontra siya, why man, no? Wala sir. Aha. Ano ni sir ang recoveries na to? Anong gingamit nga armas ni sir? Ha? Sir, anong armas gingamit sa krimen? May recovery kita? Ah. Dahil lagi ka pa magkot sa investigator niya kung anong mapusil. Hello sir. Pila? Sir, ang recovery sa area is tatlo ka intisils ang
45 caliber pistol, sir. Sos Mario Septe, makon mo 45 caliber pistol may gos bagol mo, hindi ka na naya mahuya ka na magbangon, no? Anyway, may mga witnesses o kung may ara na kamo sang nakatag information sa inyo So, nga sir, papulap dito sa naton investigadores, wala sa naton intelligence operatives. Nakagather kita sir sa information. Ang mutong ang duwan ito suspect, wala man ganing sir helmet. baw. May dala na siya sir ng styro box bla. Oo. Ginabutangan sa isda. Okay. Na, muna sir dito na bilhin pa dito sa area. Okay. So, mo may nagandak mo kita sa naton nabutang kita police line na picture dito sa crime scene. Aha. More or less siguro, anong paglantaw nyo? Personal ini nga grads o personal nga dumot? Personal nga kontra ni isang victim? So para sir, hindi pa kami yatag sang sir, no, information, no, and going pa ito nga follow-up investigation. Aha. Para ma-look into deeper sining kaso, sir. Sir, sa mga pumuluyo dira, no, especially sa naluntaran sang insidente or mga pumuluyo sa San Enrique, may appeal kasi sila basi kung may ara makahatag dugang nga information para makabulig sa investigation nyo. Please go ahead, sir. Actually, sir, pwede nga appeal ko sa, no, especially diri sa pamuluyo sa San Enrique. Any information with regards to the identity of the two suspects nga wherein nga sakay sila ni sa, no, sa motorcycle. Hindi sila sir katag sa mga isang informasyon i-alongan niya mo sila yung identity i-sit na mo na sa confidential para maproteksyonan naman ng ilang pagkatao sir. Yes, sir. Yes, sir. No, thank you gid sa sinang nga information. Anyway, pagkatapos nila mahimo ning krimen din ang direksyon nila palagyo, sir, pa south sila pa kadto dis Bacolod. Actually, sir, wala kami kasi wala sang tao dito. Wala pagkatapos na tiro sa biktima. Why gid sila may nakasunod kundi nang ilagi tawi either north or south sila ang ilang direction, sir. Pero damo balay, sir, ang natabuan ni isang pagpatay? Wala sir, maya sir tao pa to the time. Pero may mga balay. Kagaon pa sir mo. Pero may mga balay stupad, sir, no? Oo, may mga balay dito. Grabe, makaisog ni mga... Sige, anyway, Major Bonifacio Aral Jr., sir, salamat gisa time, ha? Halong gidira permi and thank you for accommodating for the accommodation no, sa amon sining nga tawag sa imo, sir. Sige sir, welcome sir. In information sir, kung manawag ka mo, lang po sir. Salamat, kid. Good morning. Sige sir, good morning man sir. Thank you man. Action Hotline. Former barangay Kagawad ini siya, no, ang ngalan Andy Ascarati. Ang iya gid nga address is residente siya sang barangay nayon, pero natabo ang insidente dira sa may barangay poblasyon, mga isa lang ka kilometro ang distansya gikan sa police station. Action Hotline. Yamakon mo na iyang kaagahon pati mag alas 5 galing sa mga umamaya to, alas 4 gabugtaw na ng tao mo. Inakon na pangumang obra mo. Bisan pagpangisda, aga pagabulog taong tao na. O, tinagkadto ni siya sa komisyonan, ambot ko na nga transaksyon, base ang pamilya, may araman ideya, kaya hindi man pwede guro na nga kung may pamilya ni siya, hindi siya kahistorya, nga mo niya, agap ko malakat, may katuon ko to, may tabuon ko. O, ano yan madalong nga motibo sa krimen? No, nga nagluntad Action Hotline. dira sa Banwa sang San Enrique, 3 ka mga pilas sa ulo ang naangkon sang anay Kagawad, naging tunaan sang iya girayon nga kamatayon. Tiyamakon mo 45 caliber pistol or ang MTC ang basiyo, no, ang na-recover dito sa area. Tiding kakita siya na imo yang lutangon kay Bagol, close range pa, inang lapit-lapit lang ya. Action Hotline. Inano ayan ang madalom nga motibo sa sining nga krimen. Personal grudge bala? Kay why man sa mga record according ya sa kay Major Aral no sa ila police station da nga threat sa former Kagawad, pero tiamo ni nagresulta sa kamatayon sang biktima. Action Hotline. Tas 8:34 na. Masubo-subo, aga pa madinuguo na ang balita nga nagluntad diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio.